Music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Hello mga gabian, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Halin pa diri sa Bai City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Ipaprasagar. Sa karon, pastor sang Bai City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Gusto ko magpaibalo sa aton mga kauturan, mga kabiyanan nga simba sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga ang aton pagtipon corporately madayon, God willing, sa April 10 alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi. Kabay mangin kaupod namon kamo dira sa Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, akon imbitahon ikaw sa pagbukas sa imo Biblia sa ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 1. Sugod lang kita sa versikulo 3. We must always thank God for you, brothers. This is right, since your faith is flourishing and the love each one of you has for one another is increasing. Therefore, we ourselves boast about you among God's churches, about your endurance and faith in all the persecutions and afflictions you endure. Diri kita sa chapter 2, verse 1. Now, concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our being gathered to Him, we ask you, brothers, not to be easily upset in mind or troubled, either by a spirit or by a message or by a letter as if from us, alleging that the day of the Lord has come. Don't let anyone deceive you in any way, for that day will not come unless the apostasy comes first and the man of lawlessness is revealed, the son of destruction. He opposes and exalts himself above every so-called God or object of worship, so that he sits in God's sanctuary, publicizing that he himself is God. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo, leksyon, sa mga pulong nga aton ginabasa. Magaampuanay kita. Diyos nga balaan amay namon, salamat sang mga kauturan kag mga kabiyanan, mga suki nga manog pamati sa sining istasyonan sang radyo. Diri sa Hinubaan, sa Kaliling Kawayan, Gilungan Kawayan, sa San Jose Sipalay City, dira sa Daan Banwa,
Kabangkalan City, sa Bantayan B, Kabangkalan City, kag bisan pa diri sa Canlaon City, Negros Oriental. Kabay gamito nimo ini o Dios nga minsay sa pagpaligon sa mga Kristiyanon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Si Apostol Pablo nagsunod gid sa kabuhi kag kahimtangan sa mga Kristiyanon sa Tesalonica. Nga tungod sina nagsulat siya sang ikaduha nga sulat nga aton ginbasa. Ginbasa naton ang isa lang kabahin sa sini nga sulat. Ang tuyo ni Apostol Pablo amo ang pagpatinaw, ang pagpaklaro, ang pag-clarify sa mga isyu nga may kahilabtanan sa doktrina. Ini mga Kristiyanon dito sa Tesalonica, nagdugang ang ilang nga pagpahayag sa ila pagtuo kag pagsalig sa Ginoo. Siling ni Apostol Pablo diri sa bersikulo 3, since your faith is flourishing, naga-flourish, nagatubo, nagamalambuon ang ilang nga pagtuo, pagsalig dira sa Ginoo. Hindi lamang ang ilang faith, kundi bisan pa ang ilang love. Nagasiling diri, and the love each one of you has for one another is increasing. So ang ilang pagtuo kag ang pagsalig dira sa Ginoo, ang ilang gugma sa isa kag isa, nagtubo, nagmalambuon, naglapad ang objects o ang focus sining ilang nga gugma. Kay ining aton nga pagtuo kag ining aton nga gugma, magamalig-on ini kung aton nga i-exercise. Hindi bala nga kung ang isa ka tao wala na nagagiho tungod kay siya bedridden, ang bisan pa ang iya mga tiil mahimong gagmay tungod kay wala ma-exercise. Amo man inaabyan ang aton nga pagtuo. Kung hindi naton ini i-exercise, maluya kita, magtulog lang kita, hindi kita magpahayag sang aton pagka-Kristohanon, hindi ma-exercise ang aton nga pagtuo. Kag kung nagapabilin lang kita sa aton balay, bisan ara kita sa aton balay, kung kita naga-express ini, pinaagi sa aton nga pagtawag sa telepono, bisan pagani sa aton nga pag-text o sa pag-message naton, ma-exercise ang aton pagkilala sa aton utod sa Ginoo, kag ang resulta sina magadugang, magalambo ang aton nga gugma sa iya o sa ila tungod sa aton pagigugma dira sa Dios. So importante abyan nga kinahanglan pa lambuon naton ang aton nga values of faith and love. Pero ato nakita diri nga ini nga mga Kristiyanon dito sa Tesalonica, they had become theologically confused in terms of a very important aspect of hope. May kalibog, may kasamo, may panahon nga wala nila mahangpan ang ila palabuton. Kag tungod sina ang aspeto sang ilang paglaom na tublag. Kung aton usisaon sa sining bahin sa ang Balaan Kasulatan. Kay dito sa Kapitulo 2, may mga naguna-una nga nagbalik na si Ginoong Hesus. Inabo nga kag resulta sa mga sayop nga mga pagtudlo. Now, concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our being gathered to Him, we ask you, brothers, not to be easily upset in mind or troubled by a spirit or by a message or by a letter as if from us, kuno-kuno,
that the day of the Lord has come. So, wala problema ang ilang faith, wala problema ang ilang love, pero sa isa ka bahin sa ilang hope, sila nagka-problema. Tungod kay kulang, sayop, natublag, ang ila panghuna-huna, kag paghangop na nungod sang palabuton. Natublag ang ila nga paglaom. Siling ni Apostol Pablo, verse 3, chapter 2. Don't let anyone deceive you in any way, for that day will not come unless the apostasy comes first, and the man of lawlessness is revealed, the son of destruction. So ining pagbalik sa aton Ginoo, hindi na maabot kung wala sang great sway of apostasy sa bugos nga kalibutan. Ako nagatuo nga inang apostasy amo ina ang buhaton sa mga tao nga nagpakuno-kuno nga sila mga Kristiyanon. Hindi bala madamo karon sa mga tao nga masiling sila na born again, pero imo makita nga ang ila kabuhi nagapabilin sila bisyo. Nagapambabae gyapon sila, nagapang lalaki sila. Kag ang iban nagapabilin nga sila gusto sa mga lalaki kag gusto man sang mga babae. Pero masiling sila nga kami mga Kristohanon. Abyan, maabot ang panahon nga kung ara na sa ital-ital o pag hingabuto na ang mga Kristohanon, atong mga tao nga nagsili nga sila mga Kristohanon, magaliso, magabiya, magahalin sa ila mga tinindugan kag sa ila mga tinuuhan. Kay ini external lang, hindi internal nga realidad sang ila pagka-Kristohanon. Busa, ang mga local church leaders kinahanglan mag-usisa, magdiskubre, kag ila nga i-address ining area o areas sang ginatuag naton spiritual weakness sa tunga sa aton mga kaupod nga mga tumuluo. So, balikon ko abyan, usisa ang imo faith, ang imo nga love, kag ang imo nga hope. Ini bala malig-on. Tungod kay ara kita sa relasyon nga matudtuod, matarong kag balaan dira sa Dios tungod sa aton pagtuo kag pagsalig sa kay Ginoong Hesus. Dios nga balaan, tudloy kami nga mangin sincero sa amon mga tinuuhan kag mga tinindugan subong nga mga Kristohanon. Ihatag sa amon ang pagtukbil, pag-usisa, pagtandog pirmi sang imo balaan nga espiritu agud nga mangin sensitive kami kung kami may huyog sa paghimo sang pagpakasala, pagbalik sa mga bisyo, tinamaran sa pagtuon sa imo balaan nga pulong. Kamayon ning adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat Vilma de Vera, Celsa Moralidad Balugo, Ma'am Dina Wong Rimoto, dira sa kay Christian Gatilugo, Sister Sharon Guerra. Salamat sa inyo nga pagsunod kag pagulat sining aton nga segment karon sa Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Halin diri sa Bay City. Ako si Pastor Ipaprasakar, nagasiling, ang Diyos magapakamaayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat.